Sa Good Vibes, may isa ka pinasahi nga restaurant nga magabukas sa Bacolod sa Sabado. Ang tanan nga pagkaon nga ginaserve, lapan o kon rabbit meat. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sa Baligyanay pa lang sang lechon nga rabbit online, mga 50 man ka rabbit kada semana mapaubos na daynonoy doren. May mga tiun man nga ang customer nga pamangkot kung din sila pwede makakaon kag makapwesto upod ang ilang pamilya. Ini nagduso sa ilang mapatukod na lang gid sang physical restaurant nga amo ang Hops Grill House sa Outdoor Master Building sa corner sa 23rd Lacson Street kag sa Aquino Drive sa Bacolod City. May sisig rabbit, barbecue nga rabbit, rabbit burger, rabbit nuggets kag ang bestseller nila, lechon rabbit. Sige sila pamangkot. Sir Noy, din kami makabring sa akong pamilya para makadine-in kami sa lapan. So, hindi lang isa, dua, tatlo, kadamo na. So, wala kami sa may isabat, kundi by orders lang kami subong. May mga partner siya nga mga rabbit breeders man nga katapos sa United Negros Island Rabbit Meat Producer o kun Uniramp. Nagadamo ang breeders ng rabbit sa Negros kay nagaamat-amat man nga in demand ang rabbit meat. Iniabi ang white meat nga ginasuggest nga ipakaon sa mga cancer patient kay healthy. Most of the cancer patient, even in US, in Europe, they recommend white meat. So ang chicken, breast lang ang white meat mo. Pero in regards with the lapan, the whole piece of rabbit meat or the lapan is a white meat. So even there is a Bacolod, there are some hospital serving also white meat. Sa sugod, may mga indigid magkaon sang rabbit meat, pero sa dalayon nga pag-edukar sang tao nga healthy meat kag hindi lang for pets ang rabbit, may nagakalingaw man sa sabor sini. So pwersa sa namon, gin-force kit nga kaon ng bala. Yung high blood ko, siguro kung high blood ka, kami mabahala sa sa hospital bill mo. Kaya hindi ka na mapatay. So what we did, we forced him and eat. So sa nakaon na, siling niya, kanamit gali. Mas namit pa sa manok, mas namit pa sa turkey, mas namit pa sa lechon baboy. Oh, kasagot ko dahil nabi sa bata ko. Sige lang. Ako kaya kasagot ko kaya ginatos. Oo. Sige. Sige. Amo man ko na sa una, sir. Then ang sauce, Para kasi niya. Basta kulang sa fats amo na siyang matabo. So amo nang ginapakita nila na hindi ka nakapaka-crispy. Amo nang gadugay ang namin. Ang iyang dumanok din siya sa ang iyang texture. But mas saboroso siya compare sa manok. Correct. Oo mo na Yung siya. manok subong 30 days lang, di ba? Tiyo mo na siyang Pwede try ko si Risa sa utok kong buhay ng rabbit. erase. Kag, wala usik ang pag-ihaw sa rabbit. Ang ulo kag internal organs, ginahimo nila nga dog food. Ang tiil sa rabbit, ilabi na ang left foot, ginahimo nga keychain, kag ginakabi kini nga swerte sa European countries. Kag ang fur sa rabbit, pwede nga magamit nga pang dekorasyon sa balay o kun sa salakyan. Sa subong, may stenta na ka mga miyembro ang ilang organisasyon kag sinunoy amo ang nagapangumpara sa ilang mga rabbit. Suportado man sa lokal nga panguluhan sa Negros Occidental ang nagadako nga rabbit industry sa probinsya.